Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:02. This time check is brought to you by AC. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayroon nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Sabado na kita Setyembre 19 tuig 2020. Ikatlo kita nga Sabado karon nga bulan, liwat kita nga magapangalagad tubtob sa takna nga alas 9:15 karon nga Sabado. Kumusta kamo masuki namon nga matag palamati sa kahanginan hindi lamang sa mga nagamonitor sa mga transistor radio kundi pati na sa online. Ang mga nagamonitor pagi sa Facebook page ng Aksyon Radio Bacolod. Good day sa inyo. Ano man nga oras sa inyo ginahamtangan kapin pagid sa mga OFW nga mga Ilonggo, mga residente na sa mga Ilonggo nga tinangin citizen na sa pila ka mga pungsod nga ila ginatiniran. Hindi lamang kita mabatian na pagi sa Facebook o kung na makita ninyo nga itong live broadcast, araman kita available sa YouTube. Sa aton sining countdown, di ka mo magkalipat, mayara na gidlang sang 97 kadlaw ang nabilin kag Paskwa na. May 104 naman kadlaw ang nabilin para sa tuig 2020. Ano ay han? Ang kapalaran kag ang nagahulat sa aton sa pagsunod sang 2021. Aksyon at Tayhopon checking in diri sa Aksyon Hotline. Sa liwat sa aton nga magka-aksyon, feel free sa pagpadala sang inyong mga mensahe kung luyag ninyo nga mabasahan naton. Ara available ina ang chat room o kung ang comment section. Pwede ka mo dira makapadala sa YouTube man o kon sa aton Facebook page. Danong pinagkamaddalag ko nga mga balita nga tuntutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ibanoon tagkaroon ng update sa kaso nga pagpanglutang kagabi nga nagluntad dira sa Barangay Villamonte, Siyudad Bacolod. Isa diri ka persona nga ginalutang ang pilason kag maayo lang kay wala mapuruhan. Amakon mo nga natiruhan ng pobre, nakamaniho pa sang salakyan kag nakalabot dira sa border o kung sa may check-up points kagamuto nga nabuligan. Ano ayhan ang pinakamadalom nga motibo sang krimen? Anong investigasyon sang kapulisan? Ano bala ang background kalakip na ang pinaka-latest nga medical bulletin sang biktima? Ari Pagido, gusto tani hibaloon karon dugudugay halin sa pamunuan sang kapulisan subong man sa mga opisyales sang Bacolod. Pila ka mga inner checkpoints diri sa Bacolod City ginkakas na. Ano mo tambalon si kay I was thinking no kagangakon gani pag-insendi ng paggamit sang HQP will last until September 30. Kaya tuligin butangan malang na sang check-up points agod nga ang mga wala sang HQP. Kag kung hindi ka essential worker or essential worker kag medical worker, hindi ka exempted
Hindi ka pwede makalabay sa mga check-up points. Action Hotline. Pero karon nga gatigin pang kakas na ni. Botang balon bala, amo na ni ang patimaan nga until today lang September 19 ang pagpatuman ni sang HQP baseman sa tunggin pagwa nga executive order sang alkalde or extended ni. Action Hotline. Isa pa gid ka balita nga karon ni Dunong Mani Aksyon Alvin Graba ining isa ka persona ay ginagaw yung armas sang security guard. Mayo lang kay na aresto. Action Hotline. Inatanan na tutukan diri sa aton sini nga pagpangalagad magka-aksyon sa gihapon Sabado kita nga presentation September 19, 2020. Action Hotline. Ayos no sa inyo sining nga mga mensahe sa nasiling ko na no, ang atong text hotline 0938-225-507 5017 na mo nang pwede ninyo mapadalan. Let's go to work na diri sa aton sining nga pagpangalagad. Action Hotline. In a short while, mangin kaupod manaton through Aksyon Alvin Graba ang hepe sa Police Station number 4. Now, kay ginatinguan tagid nga makontak kag mahibaruan sa iya. Kay, grabe no, bisan damo, galing kasi una galing nga ECQ pagid to iyang nga puertito ang mga check-up points, may mga kaso gani sa mga shooting incident di sa Bacolod City. Action Hotline. Riding in tandem pa ganito, na nagasakay pa ganito sa motorsiklo, hindi man madali-dali dakpan, di kaintindi man ang mga perpetrator kundi malabay o din sila maaging nga ruta nga wala iya check point mo. Action Hotline. Di subong ginpangkakas na. No, ini nga mga check-up points. Ano ang instruction gid sa aton kapulisan? Action Hotline. Ang libre sakay, by the way, sa mga nagapamangkot ti kahapon, kag sa interview kagabi ni Aksyon Brian Moden sa kay Councilor Dindo Ramos, at least may ara sang idugang nga unit sa tagsa ka mga ruta. Oh, sige ano pinasaway da para nga may baluan nyo gid. Action Hotline. Ang mga driver nga wala nagasunod sa gina-require nga dapat amo nang kalawigon o kadamuon sang ila pagbiyahe kung nagapalantoy-lantoy kada kung ay kay mo yan nagatrabaho husto ay hindi ka mabayaran. Action Hotline. Alas 8:09 na. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang anay si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Anong balang instruction sa ila kay aga pa may mga check-up points diri sa Bacolod nga nakita naton nga mga ginkakas na. Like for example, ang nalabayan ko sining aga ang Burgos nga check-up point dito sa Mandalagan siling sa patrol ginkakas naman ini. Joining us this morning is Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sir, good morning. Aksyon Art, good morning. Good morning sa ating mga ka-aksyon sa bugas na katapos ang Aksyon Radio Diriya sa Sudad sa Bacolod on behalf ng amon City Director Police Colonel Attorney Henry Minas mayong agagid sa atong tanan Aksyon Art. Sige, salamat gid sa time. No? Sir, ingagawon ko lang, kumusta? Anong instruction sini sa BCPO nga ang iba naton nga mga check-up points ginkakas na? Action Art regarding sinasakong deployment sa aton nga mga border control sa kada oras o from time to time may mga changes kinman kita sa aton nga mga deployment. Considering sa subong naga-focus kita sa aton nga contact tracing kag ang may ara bala Action Art bala nga adjustment sang aton nga mga personnel. Okay. Kay sa subong may ara sang pagpagko regarding sa pagpaghamtang sa aton nga mga inner and outer border control nga ginadiskusyan no dira sa Emergency Operations Center or EOC. Okay. With our City Director dira sa Bacolod City Government Center. Ay ina siya kung ginimo pina siya may ginabutangan naman kita gina nga mga bag-o nga mga area nga dapat pahamtangan sang aton nga mga border. Kung ina siya ginkakas may mga rason gin ina kag una dira bes nakita ta ang congestion sang traffic ya aksyon natin sa ina sa nakita naton dira
ilabi na gid bala ang mga delivery of basic goods and services. Okay. Pero after sina may mga deployment man kita yagyapon nga magapabilin. Kag depende karon sa mangin resulta ng discussion karon niya sa Emergency Operation Center, base ibalik naman na siguro either Buwas or sa Lunes siya Aksyon Art. I see. So, amo na ang isa karon ka ginahulat naton nga desisyonan kay kunan tawon tang instruction sa inyo, sir, ang pagbantay ta sini kag implementation sang HQP hasta na lang today, di ba? Yes, Aksyon Art. Muna ang pero ang aton galing modified ECQ hasta pa ya sa September 30. bulan. Correct. Oo, Okay, may oo. modified may ano to mo, may ara pagiging supplement nga tubtob September 30. Tiyan mo to gani siling kung wala na ding mga check-up points, meaning ang mga naga-star within sa sila nga area, hilway na sila nga maglabay-labay o kung maglakat. Kaya ti kung way pulis sa dalan, kabalo ko naman sa tao, yan nga kung kita lang way siyang nagabantay, arisgado niya magwa kag kung may kantuan siya nga hindi malang makalabot sa check-up points sa kernel mo. Yes, Aksyon Art, maski butangan pa nimo gani da sang checkpoints or border control points, mangita man sila pun pagi nga hindi sila makamalikaw gid sila sa imo area. Okay. Pero sa nahambal ko na may mga changes kita from time to time sa atong deployment. Makigangot man ako karon sa aton nga Deputy City Director for Operations Okay. kung ano ang mga pagbag-o pa. Kasi sakto na Aksyon Art, this is the last day of our HQP. Kung bala ang iba naton nga mga inner ipangkwaon man kag Okay. mag-focus na lang kita sa aton nga 8 sa outer border control Aksyon Art. Okay. Sir, ari may nagapamangkot kay kahapon may naglabay dito sa Sumag border man nag-advise ko nung kapulisan ta, I don't know kung halin nga instruction sa inyo, na starting tomorrow ang border check-up points mang-check na sa mga ORCR sang salakyan? Yes, Aksyon Art. Kay Okay. no less than sa aton dira yang miyembro sa aton National IETF nga aron dira gyapon nagapabilin niya sa aton Emergency Operation Center. Okay. Siya mismo no kakita si General Feliciano, nakita niya nga kadamo sang gihapon sang salakyan nagagwa sulod niya sa sudad sa Bacolod. Aha. So we will be checking no sa mga ORCR sinada panlabi na gid sa mga ilang mga driver's license. Okay. Aha. Amo ina nakita niya kag discuss siya ina sa aton nga city director, so isa sa mga intervention ta dira ang pag-checking sa mga ORCR nga nagagwa sulod diya sa sudad sa Bacolod Aksyon Art. So botambalon kung ang imo salakyan bisan private ina kung way ka magkaparinyo registration mo, way ka sang way ka bigdi ka kompleto, ti posible hindi ka pagpalutson sa border. Yes, Aksyon Art no, isa ina sa naistoryahan dira sa aton yang EOC. Okay. Sa government center para makontrol naton ang pagwasulod kay makita ni mula nimo Aksyon Art nga do hindi lang ya MACQ ang syudad sa Bacolod. Correct. Kadamo gyud sang nagasinulod nga mga salakyan. So unlike sa Naliga niya nagakontrol kita through ad event scheme sa aton nga mga plaka, Okay. this time ang aton nagapag-checking on driver's license ORCR nila ya Aksyon Art. Ang isa guro kabalantayan tani ang traffic naman bangod sang istrikto nga ipatuman naton nga checking sang ORCR starting tomorrow. Yes, Aksyon Art, pero ang obrahon naton sina para mapadasig hindi lang isa o duha ang maga-checking. Okay. Ang maga-deploy kita sa aton nga mga bitaw kag atiban naton nga mga personnel nga sa mga inner body kay i-augment naton ini sila sa outer nga sa kada checking bala may ara kita 5 tubtub anom dunga nagapang check at least ano maton marilis nga salakyan niya right after sila yang pang-check ang ilang mga ORCR Aksyon Art. Okay. At hindi gid maglaba gid kayo ang aton yang pila sang salakyan. Aha. Sir, jotay lang gid ang kwan man nga update. Maiging tiro naman kagabi kag daway kadlok na ni mga tawo. No may lang gani kay daway mapuruan tong victim. Yes, Aksyon Art, no? Dira sa area sang Station 4, apang ini ang aton nga victim nga ara subong nga ginapadaan nga ginabulong sa Adventist Medical Center, iya sang Station 2.
Sa subong Aksyon Art nagapadayon pa ning ato nga investigation no sa Okay. regarding sini sa pagpero ni sa iya kag may mga info sa subong nga hindi pa nato niya mapalayag sa kahanginan kay nagapadayon pa mga investigation, may mga sensitibo kita nga mga impormasyon na sa subong gina-process pa sa ato nga investigatory Aksyon Art. Sige. So, lato na mo nagkaroon si Sir, Charles Sever, kung anong investigation niya. Anyway, ito naman si Aksyon Alvinto sa Area Station 4. On that note, Lieutenant Colonel Ayel Pico, salamat gid sa time, sir. Yes, madamo mga salamat Aksyon Art. God bless po, mabuhay po kayo. Action Hotline. Sa mga nagapamangkot kung ano ang status sa mga merkado starting tomorrow, kay nagligad to every Sunday, may lockdown. Hindi lamang merkado, dapat hindi magbukas. Action Hotline. Kaya daw ay man sang specific, hindi ko extended man ang pagpasira o lockdown every Sunday. I-check talang nagkaroon sa mga city officials kag mismo kay Mayor Bing Lunandia. Action Hotline. Pagbalik ta, update sa investigation sa police station number 4 kag mga balita man gikan sa Bacolod City Hall. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sinsan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ita.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsang anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Nagapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Radio Philippine Standard Time, alas 8:32 na. Hotline. Sa mga late tuners, may mga salakyan mag-travel from outside Bacolod and then magsulod kamo diri umpisa buwas. Isang balantayan naman ang mga border check-up points, no? Kay kung isa-isa ni nga mag-checking sa mga ORCR sigurado linyahan na hindi amak mo. Hotline. Ang traffic sini ko nagapasulod ka sa Metro Bacolod, hindi amak ni sigurado umpisa buwas nga daw. Hotline. Now, ma-check lang kita karon kay gusto na to ni baloon sa city officials. Nagadamo mga questions ng tawo. Iti siyempre September 30 pa mo matapos ang implementasyon sang MECQ. Now, dari sa Bacolod matapos nga ini mismo gin desisyon sang National IATF. Hotline. Ting pamangkot diri may mga paghalog sa ginapatuman nga regulasyon. Siling sa BCPO inang nakita nyo nga subong temporaryo ginkakas nga mga inner check-up points. Way pa na sigurado nga tayo yon na naha. Sa mga pasaway na nga ginawa. I'm sorry to use the term, no? Kaya iban may reason man sila mo nga ang mga nagagwa because why man ayuda, why man sila pagkaon, ang tao ya mangita ginaidiya nga magagwa sa balay niya. Tisubong ko mo pila ka mga border, mga inner check-up points, ang wala na sang ginpahamtang nga mga pulis, kag kanupi, hati pwede na sila makagwa. Pero, ara na lang niya tani sa aton, ang pag-regulate, kag pagsunod sa protokol nga ginapatuman sang gobyerno. Hotline. Ban importante ini mo nga dapat sunod kita kay at the end of the day kita mismo diri ang mabutang sa risgo ang aton sininga kabuhi. Hotline. Damo gyapon kasong Bacolod no? Ang gusto ko tani may baluan nambot kumusta anong assessment iya sang mga nagarepresent diri laging padala sa Malacañang kundi ari diri si retired Major General Mel Feliciano. Si retired Major General Feliciano nga muning bulig sa City Government of Bacolod nga mag-manage para sa away kontra COVID-19. Anong assessment niya? May mayogin man? Si Aksyon Albing Grabag sa Iluan Tanugay-Dugaya. No, kaya ari man niyang insidente kagabi nga kaso nga pagpanglutang sa police station number 4. Hotline. Ano niyang madalom gid nga rason man? Ano gid ang madalom nga rason sini? Nga ang naging tiro siya. Ang rason malang kon lutangon kati number 1 may kontra ka, may nagadumot sa imo. Kag kon may gin may ara ka sang posible na imuan sang sala or damo ng mga mga anggulo nga pwede tutukan sang otoridad. Hotline. Galing subong yang Bacolod, duway nadlok din ang mga perpetrator kadamo isang manggin pangtiro ni Labla. No? Kaya mo nang isa sang gusto tayo balawon sa kay police major ni si Sir Charles Severno. Tawgan ta siya kung wipe sa kabot sa iyang opisina kibasi kung on the way pa lang siya kuno no, si Police Major Charles Sever ara si Aksyon Alvin kay may mga operation sila no, nga ginahimo posible ko na mo at may ara ginatutukan ang kapulisan naton ang subject ukon mo nang ginalantaw nila posible nga naghimo sa sininga krimen. Pero katuan ko sa Aksyon Alvin Graba magluwas sa police station number 4 ni nga kaso ho. Bawari may isa man niya ka persona nga nang agaw karmas ka gwardya. No may lang gani kay way ni siya naghalaka pang lutang. Patrol reports. Aksyon Alvin, kumusta way pa na si Major Charles Sever?
Why pa action na art, no? Kay we have the information yun na gikan man sa iya kagina kay bay may operation sila nga ginapatigayon subong adlaw after sining shooting nga natabo dira sa area sang Barangay Villamonte particular sa may sa Matubang bala sang Trinity School Villa Angela, Barangay Villamonte, natabo ini kagabi sa inang natirohandri ginkilala kay Mark Anthony Cubos, no? 37 anyos. Taga Barangay 4 ni siya actually, aksyon na art. And I just so happen nga natiruhan gid siya sa area sang Barangay Villa Angela. Now, sunod diri kay Police Major Charles Heber sa aton siniga pagpakigaangot kay na. When in fact, gin-confirm man sa gihapon ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga ang ining biktima ang padayon niya ginabulong sa pribado nga ospital subong adlaw after nga nakaangkon sang pilas sa iya sining lawas, may kibyas sa iya sining guya sa abaga, kibyas man aksyon na art sa iya sining dughan kasubong man sa nawala nga bahin sa iya sining butkon after nga natiruhan kagabi ko ginpara kan lupo kagabi. Ongoing pa man action art pag-trace ko na nga klase sang armas nga 12 ka empty shells. Ano tong armas gingamit? Kay kita ko sa litrato, Aksyon Alvin, grabe ang igo sang salakyan mo kon nasintruhan nga nasa cam siya bisan isa lang gabalinis sa do. Matiyag ko hindi ka nagiddoy ka tibawa sa do. Gani man aksyon na ang tiro wala sa likod sang porsyon sang salakyan, grabe no, kita mo? Oo, sa may backseat ayon aksyon na sa may lang gani way upod ang victim samtang naga-travel siya. Yes sir. Mahiwalan kung may upod siya, posible kung ara sa likod, posible aksyon na art nga naigo man. Kay ang entry daan sang bala aksyon na art kung aton pagalantabon sa likod pito mo. Sa driver side so may pertahan niya bala dampi action art may ara to ya tatlo ka igo may isa man sa may windshield dampi action na art. Pero ang recovery sa mga kapulisan 12 ka empty shells ang ginapatihan high powered firearms amo ni ang recovery sa lugar kagabi. And then sunod diri kay Police Major Charles Heber na may persons of interest na sila. Amo ni aksyon na art ang gina-operate na nila subong aga as he have confirmed man sa aton kagina aksyon na art nga ara sa ospital ang ining biktima kag padayon nga ginabulong aksyon na art. In short, kung lang tawon naton Aksyon Alvin, may ara gidiya plano kag intensyon ang mga perpetrator nga patyon siya. Yes, aksyon na art kay gingamit man gani action art suno saya action Alvin gingamit bala dire high powered firearms mo although subject pa ni for paraffin test kung rather ballistic test kung anong nga klase nga armas ang gingamit. Kami amo ning na-recover action na art sa lugar sang insidente kagabi and di posible base karon mahibaluan na naton kung ano nga klase nga empty shells ang gingamit. Why pa subong gid sila nakapagwa sang statement ano nga kuani armas pero why mo kay si Aksyon diyan abi to nag-respond gabi no ano tong mga basiyo kadalag ko aw? Kung lantaw naton action art base kung ako lang simple nga paghangop. Uy, sa kadugay mo na nga lantaw sa mga basiyo ni sa mga shooting incident. For example, ano daw kaanggid sa 45 ang mga ang mga empty shells nga na-recover, 9mm, daw mo na? May ara man action na art, may ara man gani ko nakita dito yung action art ng isang M16 bala sa aton na pagkataw. Oo. Grabe na ginamag mo na. Hindi ka kidya pasayloon. May just so happy action art nga bisan gani sa aton sini nga picture ginpadala ang igo sang victim lang gidiya sa kuya puro kibyas lang action na art na so gani sa mga kapulisan bisan si Police Staff Sergeant Cebuan naanghilan pa ang ining biktima but ongoing pa ang investigation sang mga kapulisan as to sa motive gidiya action na art granting nga sa pagpakig-angot man ni Police Major Charles Heber sa kapulisan sa idadom sa Police Station number 2 and Leo is to pa himself confirmed sa inikatrak surrendery pero amo ning isa sa mga kinatutukan sa karon nga kagina nagpakig-angot siya niya daw lang pagkitayon din sa latest pero may persons of interest amo nang gina-operate namon subong. Okay.
Now, ini ang victim halin dira sa Trinity nga eskwelahan sa Biliangila Subdivision, Barangay Villamonte. Bali ang direksyon niya pakadto sa sa west or I mean sa north direction nga maliko. Dinhi siya man mapuli nagurutan ni sa ila. Isa pa na aksyon na art kay mapauli na kuntani ang ining biktima sa ila and it just so happen nga ginapaarakan na lupok kag nakapalagyo pa tinguha palagyo ang ining biktima nakapangayo pa sang bulig no sa kapulisan dati sa una ining gindala sa isa ka ospital aksyon na art no privado rather nga ospital diin ang ining biktima padayon karon nga ginabulong. Kunti kagabi, may natabukan to nga shooting. Ay, may araman ni saya nga lalaki, 20 anyos aksyon na art, 28 anyos nga lalaki. Ay, nag-agaw pa sang armas sa isa ka gwardya sa may kilid sang Gaisano City Mall. Ang ining nadakpan man aksyon na art sang mga kapulisan ging kilala diri kay Frank Benaflor. Nagapuyo ni siya sa Purok Neptune, Barangay Singkang Airport. And ang ginagawa niya sang armas, security guard mismo. That time, nagsalipod pang balay action na art ang suspect. Kuha niya dayon ang caliber 38 nga service firearms ni security guard Pedro Julius. Detailed man sa among mall. Sa diri kay Police Captain Armelin Vargas, ang suspect nga si ining suspect na si Beneflor Action Art suki na sang ila sining police station bangod sa reklamo man sang pumuluyo kay nga ang ining suspect ginaligar rugby boy kung rugby boy may mga grupo pa ni siya nga nag-standby sa isa ka kalan-an sa kilid mismo sang among mall kag masami ang tripping gapanggalbot o ginakuha abi ginagabot abi ang mga tanom kag iban pa ti isa diri siya sa mga nadakpan hindi lang ina action art nga natabo dira sa may area sang Gaisano kundi sa iba pagid nga lugar sa may Neptune. That is why nagaplano man gani si Captain Vargas nga magpakig-angot man sa kapitan sang barangay Singkang Airport agud yatong magatagaan kag masulbaran ang ini nga problema. Pamatian action art ang portion gid lamang sa nga pahayag ni Police Captain Armelin Vargas. Ginagaw niya sa posisyon gidya sang gwardya, sok sang gwardya ang holster ya, ginagaw niya. So identify sang gwardya ginlagas. Ano kasi nanawag sila sa station, kag timing ang patrol tara lang sa may flyover. Nakaresponde dayon. Para pa man sa area sang Gaisano City Mall pa, nadakpan siya. Ining suspect nga si Buena Flor ma'am, ang identity ni manog pangawat ganiya. Bali ini siya ng gasuyo rugby adra bala sa may McDonald's da. Kuha na gid siya ng suki, na gid siya sang station. Actually, sulod na gid man siya sa amon. Dali kasi nang kuha ng bala puro lang reglementary kasi mga wala mang reklamo gid ang mga ginakawatan yung mga petty crimes balawin muna nga identify din siya na namon. So kung nang taon tagali ma'am tripping niya na guys. Trip siguro din kasi nagligad ang yaman nga trip nang panggabot sang tanong muna nga nakashoot siya sa stasyon. Abi mo plangga man ni sa Iloy niya sila pangita gid siya permi kaling kay may edad ng Iloy di nagid kasi linggid ka ano sa bisan tuod na bata ani po kasam kuha gid lang ng gabato sa nanay. Kaya mo na gani nga dira subungan mo lang ako ginatutukan na bago ko naman natutukan ng mga kabataan sa McDonald's. Kasi kung ikwao namon nag-i-endorse sa ginikanan da kay mga Tagalaban at taga-dira man lang sa may kaingin gabalik man gyapon dira. So, okay na lang na action Alvin. Action na art amo na nga plano action na art ni Police Captain Armelin Vargas. Action Alvin? Yes sir. Ano to mga tanong nga ginapanggabot niya? Di mga masitas, mga crotons, iban pabla. Hindi mga palma kay nang tag-asa no ganina? Ay, nag-abot. Ha? Ano? Oo, yung mga tag-asa mga tanom, nga lubi. O kung lubi-lubi ganing nga ginapal nila. Ayawan sa kakasa na iya. Basi badyang? Posible. May badyang daw wala? Daw may man di badyang, no? Sa aton sa umaya. Hindi ka basi kilala mo to kinagligad kita kung may ginalukdo ka badyang sa kade. Oo, gani man. Basi kagabutong gindala niya sa akon.
Sige, in a way, tutukan talang nakaroon si Major Charles Hever kay hatagan ta tiyempo sila kay sige pa kuno operation nila eh. Correct on that action na art respeto ta ang pangabay man ni Major Hever sa karon kay Ang importante nga may positibong outcome ni kay hindi kita luyag nga daw pila na nga daan kakaso sa Bacolod na may gintiro daw hindi masulbar. I mean, hindi kanya mahibaluan kung sino naghimo sa krimen na batok sa ila. Correct action na art especially kung drugs ang paghambalan ti Why ganito masolve ang iyasang pulis nga ta assign sa Nupo nga gintiro to sa may kuan man no? Sa may sa may Fortune to? Fortune Town. May man to mapuruhan man? Way man to nasulbar. May harap action na art, iban nga na tiruhan daw, thank you lang, no? Way man na solva pa so far. But anyway, kabay pa nga mas nagaan ini solusyon karon kay sa pangabay man ni Police Major Charles Heber nga ongoing subong ang ila sini nga manhunt operation sa piyak sini may persons of interest na ang mga kapulisan sa station number 4 action na art. Okay. Correct sa patrol. Base malabayan mo bi karon sa may area sang plaza kung ang punta taytay na nagakuan gapon naglilinya gapon mga 30 tong nagahinulat sa lakyan mo base bla na sulit naman sining aga kay ti nagmeeting na si Councilor Dindo sa ila kahapon. Roger and that action na art, no? Labihan tagid after this, no? Sige. After sa station number 4. Malabay gid kita gilayon sa downtown na. Ate ko na bugtong hurangos ang signal mo. Aksyon Hotline. Alas 8:49, Aksyon Radio Philippine Standard Time, hindi pa maghatag sang pinaka-latest kini investigation si Aksyon Alvin Graba. Okay naman lang to sa noya. Okay na lang, hindi na lang sa pagbalik. Aksyon Alvin, ako na lang ma-extra para sa imo. Aksyon Hotline. I-check ka lang karon sitwasyon dira sa may area sang Bacolod City Public Plaza. Now, ining party sa pag-usar sang HQP, damo ang nagapamangkot, damo ang luyag makahibalo, kung ano ang latest sini, di baloon tada ay na short while kay City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan, kay may mga meeting actually today mo. Dog halos kadadlaw niya, ang minitingay sang aton nga mga opisyales diri sa Bacolod, no? Grabing minitingayin lado kisa magabihan kay si Mayor bing nagmeeting mangani sa mga upod niya, no, sa League of Cities in the Philippines. Ang ila to isa sa magintalakay parte sa bakuna, no, bakuna. Grabe subong i-check na lang sa Negros first diri sa Bacolod kay nga opisina nila kabalo ka kundi ang demand kinanglanon sang dugo damdamo gyapon jutay hindi pwede subong nga magpa-bloodletting ka nga perti kadamo sa tawo nga magkinadto mo. Pero pakaronan tay na Online sa hotline. Joining us this morning is City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan. Attorney, good morning sa Aksyon Art sa Aksyon Hotline. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa aton nga. Salamat kay. Salamat gid sa time, Attorney. Kay damo lang ka pamangkot silang nila. Sir, ano ni man, hasta na lang ni subong paggamit tasang home quarantine pass. Kapin pagid kay may mga check-up points sa inner bakasang Bacolod nga mga ginkakas karon nga aga. Ano, Attorney, sige ni until September 30? Actually, kung tanaw na ito ng ato ng HQP pass, ang aton sila check-up points, this was issued even prior nga ginigter kitang mag-NECQ. So, okay. Ang aton nga patakaran sini, that would only be good for 2 weeks. On the basis ng City Ordinance 97 ni Honorable Inoy Romero. Pero kung aton tanawon sinada, ang ining ordinance, ang aton nga Executive Order 58, no, muni sa HQP, at ang municipal check-up points, ina-emphasize na firming it's always depending upon sa national policy. Okay.
sa PD as a proclamation number 112, ang directive dira nga ang LGU must always follow sang guidelines ng policy sang national government. Okay. So, here comes ang NECQ, declaration ng NECQ, proclamation number 59-A, nga ginabutang ang Bacolod sa NECQ. Necessarily included dira ang mga health protocols. Okay. Necessarily included dira ang mga ginatawag naton nga safety discipline. So, upo din ang check-up points, kag upo din ang pag-usar sa HQP. Okay. So, we always considered na this has been superseded, no, ang aton nga, ang aton nga EO 58 should always blend. But we consider this as having been superseded. But for clarity of all, we are actually discussing this now. Na ibutang nato sa clarity na there is the continuity of the use of this HQP. Okay. At ipanatili naton yapon ang aton check-up point. I see. So I think sooner today or tomorrow mapagwa na ang aton mayor sang Executive order. Mayor magpagwa sila si Mayor bisang order. Okay. At least, klaro, kay siling ko, basing iban ba lang nagauyat sa HQP, basi kung ma-misplace naman nila, sabi nila hindi na maggamit, tapos, kumuhas na kita September 30, ano ka sining karong kunuway ka ng HQP, alangan ka naman maayo, liwat na bagos kapitan mo? Actually, ang HQP na centralized na, no? Gani? Hali na nakakuha na siya, naka-serial number. Watermark na siya. In other words, mabalaan na siya kung duplicate o kung falsify. Okay. Kag ang nabutang nato dira sa aton nga Executive Order 58 any replacement may administrative fine kita. So I think it's 1,000 pesos. Okay, the cost alone of the HQP, which is with the paper safeguard, mahal siya. Okay. So, I see. amo na ginapaaling to natin sa aton yung mga utod niya, halungan din ang HQP kay any issuance, may ara kita sa ginatawag na administrative fine. Okay. Isa pag nagloy ko i-clarify, kundi nagligad to every Sunday lockdown ng mga markets na to, no? Mga major markets. Buwas iya kay Domingo kita, attorney, why pa to malakip man, kag posible, diri pa sa executive order ni Mayor naman nga ipagwa nga ma-decide kung may lockdown kita 20 and 27 of September? Ang purpose actually siyang lockdown is to clean the markets. Okay. Before kita mag-NECQ man and even before kita nag-mass testing, ang mga indicators na mga common areas or mga hotspots where people usually acquired COVID-19 infection, dahil din sa mga common places, especially sa aton nga public market. So, kaya ang public market na ton daw common convergence sa mga tao, out of town, Bacolod nun, so different people from different barangays. Okay. So, dira ang pag-converge. So, we made it a point na nag-general disinfection kita every weekend. Okay. At least, ma-sanitize natin ang area. So, muna ang purpose actually siyang lockdown. Okay. So, meaning to say, buwas kag sa masunod pag Domingo, lockdown gyapon ang merkado? I think, na siya gyapon. Kaya Yes, sir. that has been one of the topics sa aton subong EOC. Para na subong ang mga concentration nato, no, ang pag-identify sa mga positive. Okay. Especially to identify also the areas involved. Sige. So, attorney, hulaton na muna kay basi karon after sa meeting ni nila kag makapagwa man ang mayor ta sang panibagong executive order nga bilang basihan sini. Thank you very much sa tiempo. Unless may
idugang ka pa nga ipalabot nga information sa Bacolod noon, attorney? Okay naman siguro. Daw natin at naman tanan. Okay. Pero so far po may mga updates kag gusto sa media, especially sa Aksyon Radio nga ipaalinton sa Pumuluyo. We are always open for your time. Sige. Attorney, salamat, gid. Tamo gid salamat. Stay safe and be healthy and God may bless us all. Salamat. Good morning. Good morning. Aksyon Hotline. Attorney Joselito Bayatan, tila ba kay nagligad to ang namutang to sa order sa mayor ang petsa sa to aksyon din do September 6 and 13, no? Tiyang 20 nga mo ni siya buwas, kag ang 27 way pa to maapid. Ako ga-expect ko nga within today siling ni attorney nga hambal na gani, mayroon naman order si mayor. Nami iguro ni nga mas tulo timprano karon, no? Pero ekspektaron nga daan na. Nga mo ni matabo, buwas, sirado gyapon ang mga merkado. Aksyon Hotline. Ang mga check-up point ni, ti amo man ni, pasikot-sikot. Good morning sa mga nagapadala sang mensahe dire. Na, amo ni dapat nga siling ko mas temprano tani, maplastan na ning nga daan. Para nga kung magatag kita information sa public, klarado dayon aksyon eden, no? Parang paano iban karon mahuna-huna bla. Singla, uy, ginpagkakas na blang inner check points, hindi na niguro pagamiton. Ang ato na HQP, hindi nyo pag-aboy da. Taguan o gid. Kay until September 30 pa, ang pag-usar nyo sina. Aksyon Hotline. Kag sa tanan nga mga HQP holder, ari klaro honta kay kagabi ang nagambal sini si Councilor Attorney Dindo Ramos nga may mga drivers ang nagligad kundi may hire ang syudad gin kontrata sang city ini nga para maghakot sa mga essential workers kag medical workers nga masami naga-stranded, masami way sa masakyan, way man nga daan gin providean sang ilang mga ginaobrahan ti kaluluoy, ang iba nagalakat aga pa agon magadangat sa ilang ginatrabahuan. Ang good news kay siling ni Attorney Dindo Ramos ni Councilor, bisan HQP holder pwede pasakyon sa mga driver. Palihog kapin pagid kon mabakal ka man karon sang imo sinibalaklon, importante yang imo paglakat. May tiyanggi ka karon mangumpra ka, ang tricycle nga daan subong tinakpanay kay naksun din nabudamo nagkanadakpan tricycle aga pa. Ti ano na lang abi kun way kasalakyan, mangumpra ka karon sang imo inogbaligya sa tiyanggi nga kun ang komunidad dira tanan nga halimbawa gabakal sa tiyanggi mo bisan gamay lang dira naman lang ga patupling. Ti ano baklon sa publiko kundi kay mo yung kapangumpra? Tagkon mangumpra ka, bisan hindi ginmanda mo, alangan mo na lukduhon karon kung alin ka sa Burgos, tapos dito kaya gapuli sa Granada. Alangan mo na tuwang-tuwangon ya dangat dito sa imo sining nga tiyanggi. Tisiring ni Councilor Dindo Ramos, dapat ining may mga rasunable ang pagwa kag importante may HQP, basta may bakante pasakyon gid, pasakyon nyo, hindi nyo pag-agyan lang kag bisan nagapapara pa wala nyo ginadulugan na kay pinsaron ta inang kwarta hindi lang na iya ginbayad sang pila ka mga sang medical workers kag sang essential workers kay kwarta ina mo nga kwaon sa kaban sang gobyerno. Ti nagabayad mo ni buwis ang mga HQP holder, di ba? Tamo na kinanglan sa mga driver, tidugangan pagid kuno unit sa maabot nga Lunes tag-tatlo pagid ka unit ang kada ruta. Na kung magdamo ka mo, hindi ka mo mag sinaliganay nga ang iban man tinamaran niya, hindi na mag-trip ha.
Kay siling ni Kansilo Dindo Ramos, kung hindi ka mo gani na mag-trip, hindi man ka mo pagbayaran. Aksyon Hotline. Importante nga ang purpose kag ang kwarta naging gasto mabalikan nyo man sang maayo nga serbisyo. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor.
Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ng coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Time alas 9:18. This time. Gasling action art, pwede ka abri amon tiyanggi, boss, kay ang mercy gani abri. Tidi ng tiyanggi mo, ara ba lang sa balay mo sa barangay? Daway naman ay, for me, merkado malang yung ginalimpyuan. Alangan na karong pating mo tiyanggi diya, pasira pagidyaw. Aksyon Hotline. Pero i-check ta lang na kay basi kon may ara man iban barang manaligad to may reklamo sa handumanan sila nga ginpasiragin sila mo ginsaway sila action art ang iban nga driver maro way sila mayo gabiyahe o kon laban pahuway para gamay gasto sa krudo dako ginansya amoya ang akong duda kabay pa hindi na matabo kon lantawon tagid kag basihan ang hambal ni Councilor Dindo Ramos kay dapat obligado ni sila 20 trips actually. Pulo, kung halimbawa, aling ka sa Punta Taytay, kapulo ka magpa-downtown, vice versa, ting kabilugan, 20 tanan kag dapat may checking sang bitaw personnel. Lamayo Delphine Huligin, siling niya, pwede kami kapangayo bulig, 5 days na quarantine namon sa araw, Vista Alegre, wala gid ayuda or food packs, hindi man pwede kagwa kay dakpon. Sa kay Kapitan Dra De Leon, Kap, may na-lockdown sa area to sang Vista Alegreho. Wai kuno sa araw, 5 days na sila, wai gid ayuda, dapat may food packs, gimanaya mo. Mano na lang tao karon da? Sa sulod sa 5 kadlaw, di kimo yung magkaon, kay ginag-quarantine ka, ay sus, nagmala karon tong tinae mo. Si Ceres Chaboso, morning. Ang plate number, kwaon ko ng plate number sang salakyan nga way gapasakay. Yes. Pwede gina kay reklamo ta kay Councilor Dindo Ramos. No, para matudluan ni sila. Last Saturday pang nagambal sa Mayor Bing, parte sina sukat na subong, wala pa gyapon na solve. May mga nagalakat pa gyapon kay wala masakyan. Dugay-dugay, Setyembre 30 na. Wala gyapon hitso. Siling ni Franco Villanueva, Osorio niya si Mayor, abi uyaya. O kita mo gilang na. Ari pa, Rebecca D.
God bless ko na. Good morning. Thank you kita sa inyo. Ari pa, Nielda sumugat o Nilida sumugat. Yang kamahal na galisang badyang, ba dito sa amon sa Sibalom Antique, ginapanghagbas lang na namon sang una. Aksyon Hotline. Taga rito kaman gali sa Antique, nga ang lugar kalulo ko, San Jose kag kuan man, dito sa San Remio, no, sa Antique. Aksyon Hotline. Antique niyo tamon mo, no, kag mga Villasor kag Marfil family, no, damo kita pariente dira. Good morning sa inyo Mary Jean Mendoza, araman si Kelly, Jackson Art, happy weekend dira sa aton, monitor ko always diri sa USA, stay safe. And greet ko tanan nga Salvadorians and Mr. Biboy Villasor of CMO Sectoral. God bless. Ayos Felix Gart. Nami pamahaw ko nagapamati. Salamat kita. Dugay siya kung katapos kaon. Joylene Sinaypan. Ara siya sa Cebu City. Jesseline Andrada Tiangson. Monitor lang gabi ni Barangay Mansilingan. Liyog lang ko greet kay my brother Roy Andrada. Birthday niya today. At happy birthday Trexie Ibosio ga monitor man. Aksyon Hotline. Sa tanan na lang nga nagahiwat sa ngila birthday, karon nga daw, happy birthday. Aksyon Hotline. Why natatsyempo? Dari sa aton nga pagpangalaga, nga ako lang reminder sa aton nga magka-aksyon, dapat hindi kita magkalipat. Pagpabakod niya sa immune system, ari ang gina-recommend tagid sa inyo kag mismo ginagamit ko nga produkto ang isang Dr. Alfred's. Ang Dr. Upod ko karon nga aga, si Aksyon Alvin nga nagdulong man sang report niya gikan sa pulis. Aksyon at Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.